The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon! Firing Line! 53 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good evening, mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas sa kutumalaputan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bakulod. Aksyon Firing Line, yari kita sa Martes nga pagpangalagad inyo ka Aksyon. Aksyon Marlon Heravea. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahuntang lakat sang panahon with the PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, mayang gabi, please come in. Sige, mayang gabi, Aksyon Mar, sa aton mga listeners, mayang gabi. Hari, lakat sang aton chimpo sini nga gabi, no, sa aton 24-hour public weather forecast. Ang kondisyon sa atong kapungsuran, Sirline, hari siya sa nasidlangan nga bahin sang Luzon. Partikular sa Cagayan, Quezon, sa Bicol Region, kag Eastern Visayas. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagom. Ang ikadwa nga weather system naton ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCC, naga-apekto siya sa Mindanao, diri naman siya sa Socsargen sa Buanga Peninsula kag Palawan. Subong man idulot yan yung magalumon nga kahawaan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanagom nga halin sa ITCC. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental, nagapabilin nga may pagulugal uman ang aton nga kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may dalam ni siya naligwin nga mga pagulan o kung pagpanagog nga tugas ang localized thunderstorms. Ang kondisyon sa aton baybayon kag kadagatan, no, ang aton nga shoreline lakip na ang aton nga huyop sang hangin. Ang kabugusan sang aton kapungsuran lakip kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa namin hanasidlangan o kon northeast kag kalmado ang aton baybayon. Wala kita gale warning advisory nga ginbatak sang pag-asa diri sa aton. Ari lang kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ni wave height naton 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 10:58 kag inas ang aga ang taob naton 0.9 metro ang kadalumon. Alas 7:55 dugay-dugay magahunas 0.2 metro ang kanabawon. Kag alas 5:22 siningapon nagtunod si Haring Adlaw, magapakita ini siya alas 5:43 buwas na sa aga. Nagahamboy kitaron 26 hasta sa 32 degrees Celsius o kon 38.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakat ng tiempo sini nga gabi. Aksyon Mar. Salamat Aksyon Gun, mayang gabi. Welcome, mayong gabi. Aksyon Firing Line. Kada Republika sang Provincial Disaster Management Program Revision, mayad-mayad ang lakat sang aton panahon. Aksyon, Marlon Heravea sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. 57 minutos nakaligad sa tak ng alas 6 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mga ka-aksyon, yari kita sa
isa ka signifikante nga petsa, signifikante nga adlaw para sa may mga obra bangod sweldo. Hindi oh no. Oh no, para sa way nabilin. Action Firing Line. No, November 15, 2022, ara kita sa ika-tatlong Martes sa bulan sa Nobyembre, tuwig 2022, may 40 dias na lang antes kita magsaulog sang Pasko, kag 47 ka adlaw naman antes kita magsaulog sang bag-ong tuig. Action Firing Line. Malapit na lamang makaaksyon nga magabiya sa aton ang tuig 2022 kag abi-abihon naman naton ang bag-ong tuig, bag-o naman nga pagtilaw, bag-o naman nga mga ideya ang posible aton madumduman. Action Firing Line. Kami ang nga pagsulod sa nga tuig 2023, mag-amat-amat na biya sa aton ang pandemya, ang COVID-19 nga nagabilingkid sang dako nga kahalitan sa aton tanan. Inyo ka-aksyon Marlon Hedovoya. Kung may ka mo sang luyag ipadala nga mga mensahe, komento kag reaksyon, ipadala lamang ina sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874. Text hotline 0963-757-0874. Action Firing Line. Sa mga nagpadala sang ilas temprano pa nga mga mensahe, sa mga naka-tune in na sa ato sa live stream, don't forget to like and share kag i-follow ang live stream sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Firing Line. Impunto na 7, ano ba na ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa balita nasyonal? Oy, ang ramag sa COVID-19 ara sa gihapon. Action Firing Line. Kung sa mga mantsa pa makaaksyon sa panapton, mantsa nga hindi makuha, mantsa nga tuman nakabudlay kakason, ulihing nga ginpunteriya, amo ang Cambodian Prime Minister nga si Hun Sen, nga nagdesisyon mga kaaksyon nga kansilahon anay ang natalana niya nga mga meetings sa G20 Summit sa Bali, Indonesia, matapos nga tapikan sang kagaw nga corona. Action Firing Line. Matapos nga magpositibo sa COVID-19, ini pamalo ini sa aton, no? Pamalo ini nga ang COVID-19 yara sa gihapon. Ginanunsyo man ni sang punong ministro ining pagpositive niya sa COVID-19 paagi sa isring official Facebook page. Tiya mo ni liwat ini nga nagapadumdum sa aton tanan nga wala sang ginapasinuman ang COVID-19. Minanob ka man kasahi nga tinuga sa kalibutan kung tapikan ka, wala ka sang may mahimo. Action Firing Line. Presidente ka man o kung Prime Minister ka man makaksyon kung dumapo sa imo, ining kagaw nga si Corona, wagid ka tanasang mahimo kundi magpaidalom sa isolation o kung quarantine. Ti si Hun Sen, amo ni subong nagaserbe bilang chairman sa Association of Southeast Asian Nation, ang ginatuwag nga ASEAN. Nagpositibo siya sa COVID-19, antes pa naman nga magpatigayon siya kuntani sa mga sinapolokon meetings, lakip kuntani ang nakaschedule niya nga pagsugilanon sa kay French President Emmanuel Macron kag sa kay Chinese leader Xi Jinping. Action Firing Line. Si Hun Sen, amo ni sa ang nag-host sang isa ka summit sang ASEAN kag global leaders. Natapos na rin iya sa nga pag-host sang sining summit makaksyon, nagligad nga Domingo dito sa Cambodia. Ti sa nga summit ni tuman kadamo sa mga leaders sang nagkalain-lain nga mga nasyon ang nagtambong. Lakip ng presidente na Tondres Pilipinas, nagtambong man to makaksyon, ti subong nabutang mas peligroho ang sitwasyon sang mga nagtalalambong nga nakaupod ni Cambodian Prime Minister Hun Sen. Action Firing Line. So, close contact ini sila. Ti kon close contact gani sang persona nga nagpositibo sa COVID-19, obligado gid na nga
swab test para nga mabalaan ni kung bara nalatdan ba sang kagaw ang ila sining lawas o kung wala. Ti sa nasilenta na ang presidente ta sang Pilipinas gani nga si Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagpa-test man, ginanunsyo yan nga nagpa-test man siya sa COVID-19 kabahin ni sa health protocol para sa APEC Summit dito naman paghiwaton sa Bangkok, Thailand. Action Firing Line. May mando man gani si Presidente Marcos sa mga miyembro sang official delegation niya sa Cambodia makakson nga dapat magpa-test man pareho sa ginhimo niya makakson. So si Marcos nakapa-test na makakson kag iban niya nga mga miyembro sang delegasyon base kon nagpa-test man sila kay part ina sang health kag safety protocol before magtambong sa meeting. Ang resulta galing amo ning ato sa ning tagabantayan. Action Firing Line. Firing Line. Hindi pwede nga hindi magpa-test si Marcos kay nga isa siya sa naka sugilanon kay Hun Sen sa sideline sang ASEAN Summit dito sa Phnom Penh sa Cambodia. Nagligad lang ng Webes. Di si Marcos magabiyahe ini pakadto naman sa Bangkok, Thailand. Buwas na nga adlaw, Miyerkules. Pero mangindepende pa ni sa resulta sa pagpa-swab test niya makakson. Action Firing Line. Kabay pa nga mag-negatibo ang resulta kay man importante ni ining biyahe nga kadtuan ni Marcos dito sa may Bangkok, Thailand. Buwas nga adlaw, Miyerkules, mga kakson kay makaupo niya to ang lideres sa nagkalain-lain nga mga nasyon man sa Asia Pacific Economic Cooperation o kon APEC Summit nga ginatawag. Te kon mga tawo lang ba ining si COVID-19 daw pareho lang nga nagasiling siya sa mga world leaders mo nga sige tipon-tipon ka mo na kay pang tapikanta ka mo. Action Firing Line. Ina kung tao lang ining si COVID-19 mga kakson pero tamo subong sa nagapati nga hindi na maka-atraka tanto, hindi na maka-atraka balbal sa lawas ang tao ini si COVID-19 bangod sa bakuna nga amo ng serbing panaming. Action Firing Line. Bangod sa pagpabakuna na sang minilyon ka mga tao sa kalibutan mga kakson. Ang mambal ko lang sa mga tao sa kalibutan, dapat anaron na naton ang aton sa kaugalingon nga mga buhi kita upod sa kagaw, upod sa virus nga ang tawag COVID-19. Action Firing Line. Live with the virus. Kaya halos tanan nga pamagi nahimo naman sang gobyerno para kuntan itaptaon ining COVID-19 ni. Pero ang gwa makakson sang COVID-19 tuman ganyan ka gamhanan no? Halong na lang kita. Pero may na lang kita mag-aligmat kag dapat mangin alerto na lang kita sa kag mangin mahinalungon sa aton sining ikayong lawas sa tanan nga tion. Action Firing Line. Firing Line. Dere sa Negros Occidental, nagligad to ang active cases ang COVID-19. Sobra na lang kunta ni isag kagatos. Pero sang gincheck ko ang record makakson, ang datos sa Provincial Incident Management Team, kon PIMT. Mga pilaman kadlaw mga kakson nga ang kadamoon sang kaso nagasigi naman saka. Subong nagsubra naman sa 200. Action Firing Line. Tiyan mo na, live with the virus. Anaron ta na lang ang kaugalingon ta. Nga ang COVID-19 ara lang sa hilit-hilit. Ara lang sa ato sa ning tupad. Kag ara lang sa bisan diin lang. Ano pa ba sa ning balita nasyonal? Action Firing Line. Firing Line. Presidente Marcos Jr. gadingadlan ang tax lawyer, boss sa ligon abogado ni sa tax lawyer
kag BIR Deputy Commissioner nga si Romeo Lumagi Jr. Ginangadlan ni Presidente Marcos mo sa lingon ginpili ni siya ni Presidente Marcos agod nga pamunuan ang Bureau of Internal Revenue. Action Firing Line. Ang anunsyo ginpabalo ini sang ginimo ini sang Office of the Press Secretary nagasiling nga si Lumagi ang nagpanumpa na gani sa mga Tuesday mo. Kaga nagabiya na siya sa iya sining daan nga posisyon nga ginauyatan sa BIR man mga kakson. Bot sa lingon nga sumakasaka ang ranggo niya halin sa Deputy Commissioner. Pasaka sa Commissioner na gid mismo. Di pabangkot diri ang ayan bala siya sa posisyon bilang pamuno sang BIR kung ako ang magalantaw sa Reyes ang ayan siya. Kaya kung eksperyensya lang makakso ng istoryahan tayo, no, suro sa Office of the Press Secretary, ining si Lumagi, nag-uyat man isang nanuhay-tuhay nga posisyon pareho sang Technical Assistant to the Commissioner's Office and Tax Fraud Head for Revenue Region number 6 dito sa may Metro Manila, Revenue Region number 4 sa Pampanga, kag Revenue Region number 7 DAS-B for Est National Capital Region. Action Firing Line. O galing masilinggid ko magkaksyon nga way nilagabot silingon Ako mo damo siya sa ginuyatan nga posisyon, 100% mangin kampiyon na ay sa nga performance bilang komisyoner. Kaya kung kaisa mga kakson hindi malikawan, nga kung sino pa ganing damo ya eksperyensya, amo pa kung kaisa ang matanda kag maalam sa mga anomalya. Action Firing Line. Pilipinas pang bindihan nyo ba? Pero basi pa lang no? Basi pa lang, pasugtanta kay basi pa lang si Lumagi, amo na ya ang komisyoner nga makareporma sa ibahin sang ahensya. Ano ba lang BIR? Sugiran ta kamo ko tanong BIR. Anong image, anong imahin sang BIR dari Pilipinas? Basi pa lang kung amo nang si Lumagi nga makareporma, no? Man ginisignar man siyang Project Management and Implementation Service. Dawagin designate man na sa naga-develop ini kag naga-oversee sang implementation sang overall reform o kon modernization program sang BIR. So nginboslan niya ni among Deputy Commissioner nga si Lilia Guillermo. No, anay Deputy Commissioner nga si Lilia Guillermo. Amo ning ginbuslan ni Lumagi. Ti ini si Guillermo naging pili ni Presidente Marcos nagligad nga Hunyo 18 mga pilaplang kadlaw. Way pagani maka pungko official si Marcos mo ginpili niya na si Guillermo nga pamunuan temporaryo ang BIR. Action Firing Line. Anong isyo nga ulihin nagputos sa BIR? Muna rin hambal ko kaina nga istoryahan ta kamo kung nanong image sa nga BIR. Ari, ang munuhon ko lang is ang ulihi. Ang pinakaulihi nga isyo nga palibot sa BIR. At least preska ko sa mga isda pabla. Kay kung daan nga isyo, siyempre lubok na eh. Action Firing Line. Ang ulihi mga kaksyon, nagligad lang nga Nobyembre 1, yung timing kang katig kalalag ba? Sang nagligad nga November 1, ang Presidential Anti-Corruption Commission, ang PACC, upod ang Special Task Force sang NBI, sang National Bureau of Investigation, by entrapment operation sa laging patigayon, angot sa extortion activity sang pila ka mga empleyado sang BIR. Batik mo? Extortion activity. Action Firing Line. Ang akusasyon sa ila mga kaksyon nagpangharas
kag nagdemanda pa sa tag-iyasang restaurant, ang gindemanda nila sobra 2 milyon pesos mo. 600,000 ka pesos. Bangod ining restaurant ni Makaksyon, may aray ni sang baleron nga 1.2 milyon nga buwes, 1.2 milyon pesos nga taxes. Action Firing Line. Di ang tatlo ni dakop gisala sa entrapment operation. Entrap code in the act kina once nga magsiling kita entrapment operation. Lunsay mga katapo sang BIR's Regional Investigation Division. Manog investigar glini. Action Firing Line. Tiba tani ba? Te, mayara gid sang dapat reformahon sa BIR o konway. Mayara gid. Dire sa panggobyerno sang Pilipinas Makaksyon may ginasiling Philippine government agencies that need to reform right now. May ara gid ahensya sang gobyerno sa Pilipinas nga dapat kagakinahanglan na gid reformahon subong nga tinion. Isa dari Makaksyon ang BIR. Action Firing Line. Nga man mag-BIR gani Makaksyon ahensya inasang basically designated agod magkolekta sang revenue kag buwis para sa gobyerno. So ano permi ang involved? Di bla kwarta, money, may money involved. Basta may money involved, usually means the presence of corruption. Action Firing Line. Kakunusuyo naton ang mga hitabo Makaksyon. Ang BIR isa sa permi nagakamunuhan sa sining isyu ni Makaksyon. Hindi tanana, kundi pinalang ka mga taga BIR. Majority kung pati kuya, majority ng official sa nga BIR ya sincero ya sa paghatag nila sang serbisyos publiko. Hindi mo naton ini matago bangod damo na sa mga nagakatabo Makaksyon. Una, ang punteriya gid mga business owners. Di ba tiyato? Ang entrapment operation last November 1 sa nga PACC kag NBI. Tatlo ka Regional Investigation Division sa nga BIR nga miyembro mga Kaksyon. Tiya mo na ang masamigid nga punteriya business owners, ang mga tag-iya sa negosyo mo ning masamigid na pang biktima paagi sa mayara nga pagpahog pa mo. No? Akon di maghatag sang ginademanda, ginapahog pa kun kaisa nga ang negosyo ipasira. Di kun di basta-basta kadako sang kapital mo, pahugon kang ipasira ang negosyo mo, hindi kayahan sa na makulbaan. Action Firing Line. O galing mas kululbaan, no, kung itolerate naton ining sahi nga mga tinugan ni nga aras gobyerno. Kag dapat matapna ni sila tanan, no? Kay kung sa mga kamatis, padunot na sila kamatis, mo hindi ba pag pabay, iwalang dunot ka kamatis sa bakag. Kay pila kada adlaw Makaksyon mo na sila sang ginapang dalahig nga madunot man. Action Firing Line. Ang ginahimo permi Makaksyon nga naga-victimize, naga-pambiktima sang business owners, simple nga tawag na bribe, gina-bribe la, no? Gadimad nga siling niya, ari lang wa. Kaya lang kami amon ni, para nga hindi ka na namon pag hala pa ka hilabot ni. Action Firing Line. Dugangan pa sang isyo Makaksyon may kantanan sa hindi malabot nga target collection. Di bla mo na permi ang ginarason ni. May ara sang gina-target kung tani nga collection o galing hindi malabot kay nga bagon manggani sa ginahimo sang pila ka mga empleyado kung opisyal man mismo sa sira nga ahensya. Action Firing Line. Nga imbes kung tani ang kwarta nga ginakolekta makadto sa koleksyon sa gobyerno, dito ta na tumupa sa wallet, sa bulsa o kung sa bank account sa mga hakugan. Action Firing Line. Ano bala ang dapat nga i-reforma sa BIR? What needs to be done? Simple lang. Iunagid dapat pang papason ang mga ginasiling corrupt officers kay employees
sa sulod mismo sang Bureau. Good start na sa magamunang plastada. Dapat na ginatuwag nga strong arm tactics ang commissioner. Agod mainganyo ang mga taxpayers nga magbayad gid sang nagakaigo kag insakto nga buwis. Action Firing Line. Sino ba lang hindi magsuporta sa ganang kampanya sang BIR how? Nga makakolekta sang dugang nga revenue? Ang taxes amo ng lifeblood sa ato sa gobyerno. Kag ang kwarta, tuman na ka-importante kag kinahanglanon gid sang gobyerno para masuportahan ang development sa Pilipinas, hindi ba la? Action Firing Line. So BIR pa lang ni ang ginamuno ko ni. Way padalabot ang iban nga ahensya sang gobyerno ta nga kinahanglan man nga reformahon. Ano natuduman nyo abe? RO, AFP, PNP, Bureau of Customs, DPWH, kapon na munuhan ko ng DPWH, ang PAGCOR, LTO, ang Department of Agrarian Reform. Ano duduban nyo na nga dapat reformahon? Di ba nagdamo? Action Firing Line. Gaan ko na tiyempo bala sa ibang edisyon sang ato sa nga pagpangalagad para mahimay-himay naton kung ano ang mga rason nga dapat kag kinahanglan ang reforma sa pila ka mga ahensya naton. Mga kaakson kay kung pabayaan lang naton nga mag-amo lang siri permeng sitwasyon sa mga government agencies. Why gid sang hangpon ng publiko ni? Ang ginasanggitan nga kasanyugan kag ginapangita nga matutuod nga serbisyo bala? Hindi gid mabatsagan na. Ang resulta sa ang mga pigado nagapigado na gid. Ang mga ginagutom mas nagutom na gid. Kag why na madagpan ang publiko magawa ng plastada. Aksyon Marlon Jeremia sa Aksyon Firing Line. Last 30 edition of Action Radio Philippines Standard Time sa Lawanta. Ang balita sa bahin sang lokal. Action Firing Line. Kung sa Bacolod mga kaaksyon, ang bagong alkalde ang handom change sa syudad. Dumduman nyo nagpatigayon sang first 100 days accomplishment report. Now si Mayor Albi Benitez sang Bacolod City. Damo sa mga nagdayaw. Tikon sa Bacolod, mayara sang first 100 days accomplishment report sa syudad sang Kabankalan di man magpapierde. Ang bagong alkalde may ara man. Action Firing Line. Ang tawagan ni sang syudad mga kaaksyon, SOCA. Ang State of the City Address. Mayor Benji Miranda nga kainas ang aga sa Kabankalan City Cultural and Sports Center o kung ginatawag nga K-Center. Na isa-isa siya plaster sang iya sini nahimuan kag hilimuon pa bilang amay sang syudad. Action Firing Line. People's acceptance of his development agenda 100 days and beyond. Anong pwede nga ipabugal dire sa alkalde? Mayara bala o kun wala? Action Firing Line. Firing Line. Ti sa masubra sa isip-isip nato isip-isipon ta. Sa masubra palang 3 bulan mo nga pagpalang ang alagad. Di ba July 1? Subang November kita. Ti sobra palang 3 ka bulan. May ara ba lang nabatsagan nga miyura ang Kabankalanons o kunway. Ti anay Army Scout Ranger Trooper ni si Miranda Macacson dumaog bilang alkalde sang Kabankalan nga ang Kabankalan balaan taraban sa sulod sang halos 3 ka dekada but sa lingon halos 30 ka tuig yamo ang Kabankalan gina dumanahan na sang pamilya Zaiko. Action Firing Line. Di nagbulos ang bag-ong administrasyon sa persona ni Benji Miranda. Hindi basta-basta nga syudad ang Kabankalan nga nagluwas nga isa ka first class component city diri sa Negros Occidental. Ginakilala pa ina bilang ikaduwa nga most populous city sa Negros Occidental. Sino unahaw? Ti siyempre Bacolod City kung i-exclude tabi Bacolod City kaya nga Bacolod City highly urbanized city man. Ang Kabankalan most populous
City sa Negros Occidental. Action firing line. Sa mga taga-Kabankalan nga nagamonitor subong aber, pwede ka mo diri magkapadala sa inyo sa nga mensahe sa nga palatuntunan kung anong inyo sa nga padan-awan sa sobra pa lang 3 ka bulan nga pagpangalagad sang inyo dira bag-o nga alkalde. Action firing line. Firing line. Ang isa sang nadumduman ko makaksyon kung Kabankalan istoryahan ta, ang plano sa Kabankalan mo nga i-convert into a highly urbanized city. Pareho sa Bacolod, bla? Dugay na nga ginaduso makaksyon ng plano ni dumduman ko sa 2013 pa lamang. Ang Kabankalan City ginasiling nga kwalipikado na agad mangin isa ka highly urbanized nga syudad sa patagsang land area, sa patagsang income criteria, tikon population requirement, dugay na nga pasado ang Kabankalan City. Action firing line. Kag kung ako maglantaw ti Negrosanon man ko, kag Bacolod nun gid, pwede ni ma-convert bilang loan district of Kabankalan, ang Kabankalan City makakson. Pero ano natabo man, talabutan na lang sa mga tuwing 2022, kag nagbag-o na gani ang alkalde, atong plano nga paghimo highly urbanized cities sa Kabankalan daw na lipatan haw. Action firing line. Ano wala nagganang pila ka mga puisal naton, partikular dari sa Negros Occidental nga inuso ini nga plano ni or pangabayon man lang ang Kongreso, ipaagi bisag na no nga amo ning nagagrant sa Kongreso sang power to declare sa syudad bilang HUC akon highly urbanized city. Ano ba lang kaayuhan na kung benepisyo once nga ang syudad ma-convert sa highly urbanized city? Simple man lang, kag porte ang benepisyo sini. Ang matabo nga ang mga botante sa Kabankalan City mga kakson, amo mas Bacolod hindi na sila magbuto sa kandidato sa pagka-gobernador, kamatabo sila may kaugalingon na sila o kung may separado na sila nga congressional district, kag may kaugalingon man nga kongresista. Action firing line. Pero do why na baya ni nadumduman kag subong ang Kabankalan City ara sa gihapon nagpabilin sa Chicks area sa 6th district sang Negros Occidental. Kung ako maglantaw siri, it's about time nga ang Kabankalan will be converted into a highly urbanized city. Bangod dara kita taman kung ano ka very progressive ang syudad subong. Action firing line. Sige lang, tinguan lang naton nga sugilan nun ang sino man nga available nga Kabankalan City official mga kakson kag kampiyon gid kuntani kun ang alkalde mismo subong sa syudad nga sa nasilin na kaina nagpatigayon sang iya sa nga first 100 days accomplishment report para siya mismo ang makasaysay lakon anong nahimuan sang iya sa nga administrasyon o galing medyo grabe gid guro ka sa ako o kon kabisi sang alkalde subong no. Action firing line. Kay 9:30 pa man to kay na ang State of the City address. Ama naguro ka sa ako gisang alkalde kay no response sa gihapon sa ato sa mensahe nga ginpadala sa iya temprano pa kay na Action firing line. Kung bala bakanti ang isa nga tion para sa isa ka live interview kung hindi no problema, no? Kay basi kung grabe gid man tuod ka sako bala. Pero sa mga nagpadala diri sang question o kung nagapamangkot makaksyon nga Kabankalanon halin ka inay. Damo ko sa mga na-receive nga mga question diri, ang mga concern nga residente halin man dara sa may Kabankalan City. Ang inyo diri gin palabot nga concern makaksyon ti di naton sabat ina, no? Mangayot na lang ko si Diyos ni sorry bangod wagid ko sang masabat sa mga concern nga inyo sa naging palabot sa nga palatuntunan. Action firing line. Hindi man ko magkapagusto lang sabat sa inyo sa di pabangkot na kason angot sa panggobyerno subong sa Kabankalan kay ang makasabat kuntani sana dapat magahalin gid mismo sa mga opisyal sang Kabankalan City. Action
Proti kung ginatamad gid man opisyal sa pagsabat sa mga pamangkot ninyo, kamo na lang ang bahala da, no? Pulo pasyensya, kamo na lang bahala na ulo intindi. Basi kung wag gid man tuod sang kanal bla. Action firing line. Pero sige lang, sige hapon magka-aksyon sa mga taga-Kabankalan. Sige lang, pwede lang kamo sige hapon magkapadala diri sa inyo sa nga concern bago ipalabot gid nato nina sa official nga available, no? Kag official nga matutuod nga mapisan kag may sincero sa pag serbisyo. Sige lang. Go lang. Aksyon Marlon Jeremia sa Aksyon Firing Line. Action firing line. Ano pa gid sa nga balita sa bansang lokal? Strike to sa duwa ka mga empleyado. Oh no! Strike to, suspension numero 1 kag suspension numero 2. Action firing line. Masubo-subo ini nga Pasko kag bag-ong tuig sa duwa ka mga empleyado sa gobyerno provincial nga na destino sa Office of the Provincial Agriculture sang Negros Occidental bangod. Hindi lamang isa kundi makaduha sila yaho. Ginpapanaugan sang 60 ka adlaw nga preventive suspension. Action firing line. Subo-subo ni batyagon mo, no? Gin-suspend ka na serbisyuhan mo ang suspension order nga ginpatong sa imo 3 ka bulan. Balik ka na sa trabaho, dugay-dugay kakibot ka, may bag-o naman nga suspension order. Action firing line. Daw mo sang pila ka mga kapitan ba nga ginpapanaugan sang suspension order, ginpapungko lang, ginpainit lang ang libo ya sa isa ding bangko. Dugay-dugay may nagserbi naman nga suspension saya. Action firing Ano line. mo amo man yun, no? Subok man nga Paskwa kag bag-ong tuig galing kay manti may ara sang investigation nga ginapatigayon against sa sining duha ni mga kaksunti. Ang preventive suspension automatic na sa empleyado sang gobyerno basta nga may ara sang ginatubang nga kaso grave misconduct. Lunsay mga engineers inisila sang Office of the Provincial Agriculture. Yang ginalinan, kaya may isa ka transaction may angot sa pagbakal sang grain dryers. Grain drying, no? Grain drying system. Equipment na sa makakson nga ti nagapamala sang humay, no? Ti dere sa Pilipinas may duwa ka sahi sang pagpamala kag pagbulad sa humay mo, di ba? Ti ang nandan tara na bulad pagi sa init sang adlaw kag ining grain drying system. Di man niya basta-basta nga bakal ka sa dikon way ka sang kwarta kung pigaw-pigaw pundo mo ang grain dryer, milyones pesos ang baloros ni. Action firing line. Ginbakal ini tuig 2017. Pero ang natabo nga wala magsanto. Ang ginatuwag nga specification sa ginbaton nga unit sang sa nakalista sa original nga plano. Under specs ang tuwag under specification. Anong bot silingon sini magamos sini? Kabalo naman kamo sina guro. Basta gani pundo sang gobyerno ang ginagasto kuidahugid nga ilabtan. Kay bisan kiwi lang nga 5 ang kulang basta kwarta sang gobyerno pwede ka reklamo kag pwede gid makasuhan ang tinuga nga nagahilabot kag nagakotibaw sini. Action firing line. So mag-under specs makakson ti lain ang specification sang unit, no? Nga ginbaton sang sa specification nga nasaad sa plano. Bag-o ni sang ang grain dryer makakson may capacity na sa mo. Para sabi butang ta 10 tons ang capacity. Ti nabutang bis plano, butang da sa original nga plano. Dapat 10 tons ang baklon, ang i-purchase, 10 tons ang capacity. Pero natabo makakson based sa investigation sa Provincial Legal Office, ang gin-receive sa Provincial Agriculture's Office, hindi iya 10 tons, kundi nubo ang capacity o kon kapasidad sa tonelada. Action firing line. Hindi tumupa sa under specs, under specification.
Ti amon ning natabo makakson sa duha ka mga engineer sa Provincial Agriculture's Office kay nga sila ang nag-receive sang siring units mga kakson. Ang report ka na ba tunta duwa ini ka grain dryer. Ti sana siling na bag-o ni sa bag-o. Busilingon may daan. Magsiling kita bag-o, may daan. May una ng 60-day preventive suspension sining duha ka mga engineers man eh. Kaya ang una nga suspension nga ginpatong sa ining duha ni natapos na to ang 60 days makakson. Nakabalik na sila gani sa pag-report pero ginpaligad lang pinakadlaw ho. May another 60 days nga preventive suspension. May preventive sabot sa kay ang tinutuyo sini. Kay para nga hindi sila maka-influence sa ebidensya sa witness or witnesses samtang nagapadayon ang investigasyon. So, panibag-o nga suspension ang ginhan-o sa ilan ang nagpapanaog bakakson is Provincial Legal Office. Action firing line. Ang Provincial Legal Office ang man nag-issue sang unang suspension. Tibag amo ni nga hugada may ara gid sa dapat sundon di. No, dapat aware ang government workers sang 2017 rules on administrative cases in the civil service. Ang administrative proceedings pwede nga ma-initiate inisyal sang disciplining authority motu proprio on its own. Magsaling kita motu proprio. Ti ang disciplining authority diri sa provincial capital wala sa iban kundi si Governor Bong Lacson. O kon pwede man apan complaint sang sinuman nga persona. Action firing line. Dugay-dugay ipabati ko ang tingog sa Provincial Legal Officer nga si Atty. Nilias may kantaran sini. Kag ano ang leksyon nga pwede gin ba pa ambit sang sining hitabo naman? Ti siyempre leksyon para sa mga empleyado sang gobyerno nga nagahimo kag plano pa maghimo sang ideya mo. Labi na kon ang ginahilabtan bla amo ang pondo sang gobyerno paagi sa ginapatuman nga mga proyekto plus kuhaan taman na sang reaksyon ang Provincial Alliance of Capital Employees akon PACE nga ang kalabanan nga mga miyembro nila mga empleyado man sang gobyerno provincial. Action firing line. Pagkadugay ang presidente nga si Mr. Renelo Lasiere kuwanta sa siyang reaksyon sa di panabago naman nga preventive suspension sa duwa ka mga government workers. Action firing line. Samtang mga kapulisan sa idalom sa Nganok PPO subong may maayo nga yuhom. Subong nangin malipayon bangod nakabato na sang bonus kag cash gift. Wow. Halin sa headquarters sang PNP. Action firing line. Atensyon, atensyon sa mga asawa. No? Kay sugod subong nga adlaw ining bonus kag cash gift mga ka-aksyon. Sumulod na ni sa payroll account sang PNP personnel. Action firing line. Paano pang ginahulat nyo? Kuhaan na. Hindi. Napasayod ba? Action firing line. Hindi karkulo ko damo gariak na sa akon ginambal. Anong labot mo Action Marlon kundi ano pagwaon man? Hindi. Ginapawalo talang sa inyo nga ara na. Action firing line. Ang pamangkot makakson, paano yung pulis nga may ara sang ginatubang kasubi? Ang sabat sa mga kakson basta way pa sang finality ang kaso. No? Pwede pa magbaton pero kung may finality na hindi gid no? Ang PNP personnel nga suspendido kag ang mga may ginaatubang nga kaso with finality ti sore na lang Action firing line. Mana mga government workers sugod subong pwede na magbaton sang year-end bonus kag cash gift. Ang cash gift ni palarios nimo 5,000 pesos makakso naman ang siling sang Department of Budget and Management kon DBM. Ang hambal di Budget Secretary Amin na Pangandaman sa liang gobyerno may ginpain 56.7 billion para sa bonus kag cash gift sang mga civilian employees kag uniform personnel. Action firing line. Hindi pwede nga hindi paghatag ni nga kay ari idinasaad sa General Appropriations Act para sa mga 2022. For sure, damo sa mga government workers ang nakabaton na.
Kag damo gid ang naga-looking forward sa sininga kaayuhan Tiyang panugyan diri sang DBM sa mga government workers makaksyon. Ang bal sa DBM simple lang. Spend wisely sa mabaton nga bonus. Action Firing Line. Sa ako naman ang mapanugyan ko simple man lang. Unaha bakal ang importante, unaha bakal ang sasunod sang inyo sinipuloyan, ang kinahanglanon sa inyo sinipanimalay, kag sa mga kababainhan naman, ipaulihin nyo lang anay na ang parlor o konpariband. Action Firing Line. Unahon nyo ginanglanon sa inyo sining puloyan mga ka-aksyon. Las 7:38 aksyon, Radio Philippine Standard Time, may dugang pagiging nga pahanumdom sa mga kapulisan, mga ka-aksyon, balikan tani, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, dari tanay sa ato sa Facebook Live. Facebook Live nato Ana Sinuro, salamat gid. Vilma de la Vega, Ana Sinuro, salamat. Mayong gabi si Moda. Nemia Banalitan na Belenia, watching. Mayong gabi mate, shout out lang kuda sa taga Purok Mahigugmaon. Sa may Purok Mahigugmaon kabalang kuda bo da naga pamati gid subong. May kotabin si Bantong, sige meg, salamat gid sa mo. Monitor lang. Si Toto Nomer Pagayon Panerio. Wow, long time no see kay Toto Nomer ba? Sige, dugay-dugay na kami sa niway makakita. Thank you gid. Salamat. Sa ato sa ding live stream, salamat gid. Thank you. Diding Aloha Miento mayong gabi. Rhea May Ladio mayong gabi. Lilian Tadenda Claridad. Okay, araman si Homa Lumina. Vanessa Mayo, good morning. Morning to sila ni Ma'am Vanessa Mayo. Merry Christmas da, Ma'am Vanessa Mayo. Ma-advance na kong daan. Otay Benedicto, tamiyaw sa mga street dancers sang Don Jacob Village sa Barangay San Jose para sa Balik Sinadya Festival sugod sa December 1 to 8, Immaculate Conception. Sila ni Notay Benedicto. Sige, Kabayan, Milail Oligo, Imbong Dio Campo, sa Maaw, Manjo Biarneho, Joshua Dumagat, okay, from Sinai City, arama si Alex Monteza, monitor ako sa FB live stream, share, like ko na sir. Salamat gid. Tamyaw Ma'am Vanessa, Starka Gadok Batmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Monteza from Milail Oligo. Thank you, Ray Flores Baryoga, Tessie Escuadra, from Binalbagan. Patami ko lang palayog Vanessa Mayo, Dokmat Mayo sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona. Kag Sir Mila Oligo, thank you. Salamat gid. Ana Sinoro Edilaus. Ana kaya kabigyapon Nanay Sabal, gamonitor sa Victorias City. Okay. Si Edilaus. Jovi Maki. Kunim ni Action Marlon, yung kutamyaw kay Nonoy Maki, kay Kag Bernie, nga ga-shot subong sa uma, nga gabantay sang baboy, nga manugbata. Wow, manugbata ba? Kabay pa nga mangin malusog, no? Ang mangin bata sang mga baboy. Okay. Jovi Maki. Ano mga Maki sa St. Peter man? Maninay ko Maki dira sa may St. Peter sa Barangay Tangob. Okay. Joart Mandagit Tones. Salamat gid. Arama si Lloyd, Lea Yangeres Kebel from Talisay City. Alex Torres, sabi ko ta Alex Torres, Marilo Varon. Salamat gid. Joart Mandagit Tones. Josie Lynn, Rodolfo Sagayno. Good evening, Monitor. Paul Spot III, hello. Malvin Piña Fiel. Araman si Maricel Pampliega. Watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Corns Gariando. Monitor sa Kalubang Ilog mayong gabi sa listener sa Action Farming Line. Janilo Sanzino. Action Marlon niya. No? Ari kami sa may kanduri subong tamiyo ko tito ko Heron Yofre. Gamonitor man. Sige. Evelyn Isinaon, monitor lang kami na Evangeline kag Lani Hulag ay sang Porok Gaisano Barangay Alihis. Jojo de los Santos Araman, Emily Morden.
Axomar, pakigreet lang birthday, happy birthday kay Kenneth Mordin. Barang kabog, salamat kid. Happy birthday, Kenneth Mordin. Okay. Sige, si Virgie SL Penda. Monitor naman kami di sa Marcelin Homes. Keep safe always, Axomar. Salamat kid. Thank you. Standby, mabalik na dugay-dugay. Gulugin hawa tayo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabatik ko na. Iyanak na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kung Fritz lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya.
kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Big ka sure!
Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sa Philippine Standard Time. Now, sa Kapitolyo nga balita mga kaaksyon, kundi nagligad to report ko dumduman nyo may ara sang 5
ka mga empleyado sa Provincial Agriculture's Office nga ginpapanaugan sa 60 days preventive suspension. Ang reklamo bangod nga usar nila ang government vehicles nga naglampuwas na sa oras mga kaaksyon. Dito sakyan pakadto sa Victoria City, kag ang driver naglisensya nga balik na kontade kay manti. Dari ginagrahi mo sa may surat sa Bacolod sa Provincial Capital, ug galing kay ang pilato ka mga OPA employees nagpabilin sa isa ka restaurant kag ang akusasyon sulusadya kag inom-inom gawa. So muna, imbestigahan, reklamo, inimbestigahan sa Provincial Legal Office, kaya papanaugan sang 60 dias nga preventive suspension. And then suspension ng una, na servisyohan na natapos na rin, nakabalik na gani ang 5, no? Sa ilas na nga pag-duty. Pero, ang 2 sa 5 mga kaaksyon, nga lunsay mga engineers, may panabag-o, nga preventive suspension, 60-day, man sa gyapon. Iniya separado naman nga reklamo nga ginibestigahan sang Provincial Legal Office kag nauna-una ganin niya mo. No, naliligad pa niya mga tinuig pero bagod man sang ginatawag nga mga teknikalidad na dugayan kag naglabos punto nga may pagpasaka man sang kaso say man sa gyapon grave misconduct ambal ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Basta gani may pagpasaka sang formal charge nga grave misconduct automatic nga ang ginaakusahan sila makakson ipaidalom gina sa preventive suspension para nga hindi sila maka-influence sang ebidensya kag witness or witnesses ko may ara gidman. Ining duha ni makakson ka mga engineer Jimbo Garsola nga maning pamuno or maning head sang Agricultural Engineering Division sang Provincial Agriculture's Office. Action firing line. Ang isa makakson si Engineer German Abihay. Tinagligad nga Lunes nang umpisa na ni ay ilas nga preventive suspension. So paway-way naman sila anay kaya isipon naton kung basihan ta Lunes gidmono ni Atty. Nillas. Ang Lunes eskapon, di ba? November 14, ibutan ta lang ang 60 days is 3 ka bulan. Tub-tub sad o matapos ining 60 days. Matupa sa bulan sang Pebrero, sunod na nga tuig 2023. Action firing line. Ano ang akusasyon, reklamo against sa ila? Mayara sang proyekto ang provincial government paagi sa Provincial Agriculture's Office nga pagbakal, pag-purchase sang natuwag nga grain dryer. Duha ka mga grain dryers makakson, taken purchase 2017, bayaran na sila natuwag nga specification. Dapat kung pila ka tonelada ang nabutang sa plano, magida ang kwaon. Ugaling kay way magsanto, way magsigo, so natupa sa sanasalin tara sila natuwag nga under specs, under specification. So patuwag ang nag-receive ti ambal din Nillas sa ila sa investigation bisan nga under specs receives gihapon sininduha nga si Engineers Garsola kag Abihay. Kag ambal ni Nillas pursugid dayonggid ang pagbaton sang bayad mga kakson sa siring grain dryer. Kag tungtong sa mga 2022, hambal ni Nillas, sige pa delivery kay kulang galito sang spare parts ang grain dryers kag receive. Action firing line. Hambal ni Nillas imbestigahan sang id ni. Amon ning rason kun nga ang duwa ka mga engineers ginpaidalom sa preventive suspension. Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Yes sir, mayroon siya additional case, no? Dugay naman ni siya, galing medyo technical lang base. Ginag-verify na namon ng records, no, before kami magdagdag sa formal charge. This concerns grain dryers, balahaw, gin-receive nila nga under spec. Tapos
At the same time, nag-move pa rin sila for the payment, maskin told under spec na. Tapos may ara man to time nga may mga kulang pa ba lang nga mga parts ang machine. Do tawag nila do instrument something to. Gin-receive belatedly. This was I think na procure niya siya 2017 no. Tapos may ara kaya 2022 nga pag-receive sang delivery. So do medyo may anomalous gid siya. So, we just followed the same procedure laid out in the civil service rules. Considering nga agin pasaka nga charge is grave misconduct. So it follows nga may ara gina nga preventive suspension for 60 days. This is also same reasoning to protect the evidence at hand no kag ang mga witnesses man nga to protect it from tampering. Preventive suspension I think na ano sang last week. Action! Firing line! Firing line! Sulaton ta mga kakson kung nano ang resulta sang investigation nga ginapatigayon subong sang provincial legal office. Online sa firing line! Kwanta sang lipot lang nga reaksyon ang presidente sang Provincial Alliance of Capital Employees kon PACE nga sa nasilenta na ang PACE mga kakson ang mga miyembros ni damo linibo ni nga mga empleyado man sang Provincial Capital. We have Mr. Renelo Lastiare. Mr. Lastiare, sir, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio. Action Marlon, mayong gabi. Tubong man sa imo mga maukod nga tagpalamati kag sa bugos sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Thank you, good sir. Siguro nakabalo ka naman sa nga balita nga may ara sang bag-o naman long 60-day preventive suspension ginapapanaog sa duha ka mga engineers assigned sa Provincial Agriculture's Office. Nakasiling ko nga bag-o bangod may una na sila nga suspension nga daan nagliligad kag naserbisyuhan naman nila pero subo-subo ini nga balita para sa ila bangon may bag-o naman nga preventive suspension. Kung nagid sir adong reaksyon sang PACE may angot sa di. Yes, Action Marlon, no? Masubo man pamatian ina nga sitwasyon Action Marlon. Apang Action Marlon, no? Ang union niya nagapanindugan nga kung may ara man gidya kapaltahan o kakulangan o may bastante nga rason, no? Prima facie nga rason nga pag-imbestigahan kag pag-suspend ini mga empleyado wala tayo nag-tolerate Action Marlon sa mga hindi amo nga mga pamatasan sa aton hanay sang tagpangabudlay Action Marlon. Pero nagapanugyan man kita nga ang paghatag iya Action Marlon sa due process sa tanan nga may mga kasubo nga mga sitwasyon Action Marlon, no? Sa gaan sila sang pagtamod kag oportunidad nga mga explicar sa ilaman nga sides Action Marlon ginahinyo ginaton nila kagang ang union way man gatolerar nga ang aton mga membro basta-basta lang magpag-suspension noon nga wala sang bastian. So they have the right to defend themselves and to prove nga hindi sila guilty. At the same time, Action Marlon, no? Wala man kita yan nag-tolerar kung mayara man gidya mga salawayon ng mga empleyado nga dapat pag-disiplinahon kay hatag man ini Action Marlon sang malain nga imahe sa serbisyo publiko Action Marlon kung may mga empleyado nga hindi man amo ang ginaobra sa ilang taratapan Action Marlon. Ang ining duha kagin tumod naton diri nga engineer Jemlo Garzola kag Herman Abihay, ano to sir kung maduduman mo members gaman na sila sang PACE? Yes, Action Marlon, no? Yung mga empleyado sa aton Office of the Provincial Agriculturist members of the union. And that's why Action Marlon, no, ginapanugyan gid naton niya permi sa aton nga mga hanay sang tagpangabudlay nga sa pagserbisyo naton aton gidya i-observe ang ethics kag ang nagakadapat Action Marlon, no, nga buluhaton sa isa kaara sa nagaserbisyo sa publiko kay dako nga degree of accountability kung ara kitaya sa gobyerno Action Marlon. Ano sir, may ara ka mo sang tipon-tipon man kung kaisa aktibidad ninyo nga ang nagatambong natin siyempre mga miyembro nyo
May time man sir nga gina-advisean ninyo ini sila nga hindi gid mag-committer sang illegal nga helikoton labi na kon angot sa transaksyon sang gobyerno paghamalan? Action Marlon, no, ginawag kita nagakulang yan, no, every time nga mag-tipon-tipon kita, nga nag-remind kita sa ila sang ethics of expected to those who are employed in government service. So, may code of ethical standard kita sina Action Marlon for officials and employees nga ginapanumdum ginaton permi sa ila nga aton iya nga pangabuyan ara sa gobyerno, ginalo-halo nga naton ini, ginasugdo sa aton nya taxes sa aton pumuluyo. So dapat man Action Marlon, no, ini nga mga bagay tungod nga naga-enjoy man kita sa benepisyo kag mayo nga sweldo, security of tenure, halungan naton para sa aton mga panimalay, kaya mo ginang rason, no, po aton pamilya kung nga trabaho kita. So hindi kita magpadala sa kung ano mga tentasyon nga makahalit ya Action Marlon sa imahin sang empleyado sa gobyerno. So gina-level up naton tani ang pagtan-aw bala sang publiko sa aton iya nga nagaobra sa gobyerno. Subong palapit na lang Disyembre. Gani. May mga pribilehiyo nga bonuses ya ang ara sa gobyerno. Nga kung sa bagay ibayluhan naton sang nagakaigo nga attitude sa pagserbisyo sa aton publiko, nagakaigo nga accountability Action Marlon. Okay. Sir, namunog mo na gid man ang benefits this December. Ano to kung may ara ka mo sang gusto iayo pa sa ato sa provincial government kay ang report to sir is ang IBIS daw hindi gid matigayon bagod masang atong issue sa disallowances pero ginatingwaan man subong sang provincial government with Governor Bong Lacson nga mahatag ang PBB, ang performance based bonus. Ano to kung may ara ka mo sang gusto pang ayoon na sir sa ato sa provincial government? Action Marlon, no, ang aton nga Progressive Alliance of Capital Employees nagapasiguro ya sang aton nga collective negotiation incentive bonus. So ginsigurado na ya sang because of our registered CNA and being a registered and accredited union, may ara kita ya sang CNI na tawag sila collective negotiation incentive bonus in the maximum amount of 25,000. And we have the productivity enhancement incentive in the maximum amount of 5,000 pesos. The issue on IVs or the incentive benefits for exemplary services is still to be discussed between the provincial government and the union. And the performance-based bonus, actually, Action Marlon, no, ang iban wala pa yasang paghangop sa performance-based bonus. Ang performance-based bonus, Action Marlon, sa pagkamatuod lang, ang maximum nga mahatag sini sa empleyado is 70% of his or her basic salary. Okay. O kung tanaw nato niya, the higher your salary, the bigger your PBB or the performance-based bonus. So hindi niya talatap gid sa tanan. Kay let us say income ka lang niya 10,000, 15,000, so ang imo ya maximum nga 70% is 7,500 lang. Yes. While if you are earning 100,000 for those who are department heads, yung mga 70 plus Action Marlon, you're not bridging the gap between the rich and the poor. Unlike sa IBIS Action Marlon, nga palariyas ang tanan, kag ang impact pala sa gina-enjoy sa empleyado. But we do not also want to compromise na ang empleyado man gyapon Action Marlon ang mag-aantos nga magabayad kung i-disallow sa atong Commission on Audit ang IVIS Action Marlon. So it's a matter of how we support, we try to document things in accordance with law, ang allowable nga mahatag sa atong empleyado. But for sure Action Marlon, no, bintahan na ya ang aton provincial employees. Why? Number one, we have a registered union, a registered CNA. Unlike other LGUs, nga wala sila registered CNA, kag registered union, meaning they cannot give CNI. Yes. In the maximum of 25,000. So, kita and the rest nga ginbuligan sa aton nga union,
nga nakaangkon iya sang registered CNA, just like Himamaylan and the rest of some LGUs nga nagadangop sa aton, because they know that guidelines under the DBM circular and the civil service law requires that there must be a registered union, a registered CNA, an accredited one, in order that they can give also benefits which is due for the employees. So it's a matter of compliance, Action Marlon, of the requirements of the law. And we firmly believe that the provincial government, through the leadership of Governor Bong Lacson, hindi kita magpabaya, Action Marlon. And it's always proven time and again ang ilayang concern kag kabalaka kag gusto man nila nga mangin malipayon ang holiday season or Christmas season aton nga mga tagpangabudlay, Action Marlon. So all of these things will still have to discuss on how to at least live up to the expectation, Action Marlon, that the provincial government is always giving a higher bonus, a higher benefit to the employees. Amo na sir na anda na no? Na-expect lang kada tuig gasaka. O galing, may mga bagay man ka daw hindi kin malikawan. Ang CNI sir mo no maximum 25,000 peso. Ang mga members lang sang PACE ang mga pwede makabaton sa hindi miyembro hindi makabaton. Actually, Action Marlon, no, may ara kita sina nga civil service resolution. Ining aton nga collective negotiation incentive bonus. Supposedly, Action Marlon, para lang gid niya sa mga miyembro sang union. Galing ang aton nga civil service nag-rule nga ang non-union members ang hindi iya membro sang union. Pwede maka-avail sini pero they have to pay a corresponding agency fee, which is allowed under the civil service law. Actually, Action Marlon, kung tanaw na ito, no, ang existence bala sang union, Action Marlon, no? 8:14, las 8:14 Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita sa hingapuso ng gabahin sa ato sa ding interview no kay PACE President Renelo Lastiere. Importante ni bonus incentives ang ginhabalan tani sa more or less. Yes, Sir Lastiere, ara ka na, sir? Yes, sir. Yes, sir. Yes, diri kita sa CNI. Ano to kan, sir? Actually, no, again, to repeat, the collective negotiation incentive bonus is based on the existence of a registered union and a registered collective negotiation agreement. So, DBM circular requires as such, and the civil service law requires as such. Kagina na muno nato nung who are entitled to the collective negotiation incentive bonus. Actually, Action Marlon, no, the civil service have issued resolution on this matter. Non-union members can avail if they are to pay the agency fee. So if they do not want to, if they do not pay the agency fee, automatically they are not allowed to avail of the collective negotiation incentive. Kag pila ng fee, sir? Pila na sa ang fee na? Actually, Action Marlon, may formula. No less than the Civil Service Commission have laid down the formula for the collective, for the agency fee to be collected to non-union members. So, kung tanaw na ito, Action Marlon, no, ang tanan nga kagastuhanan ganitani sa pag-ikutar bala nga maka-collective negotiation agreement kita, ang tanan nga kagastuhanan sa negotiation, mga papilis, mga ginabaydan sa union in order to have a registered union and a registered CNA and all the union dues collected to members. Initanan part ni sa tani sa aton pag-collect sa collection ba Action Marlon sa non-union. But ginatanaw gidya permi sang Progressive Alliance of Capital Employees ang humanitarian side kay we want everybody to enjoy and we want them to feel and be a member of the union, not just because that they are going to avail of some benefits free
of payment sang agency fee, but for mutual help and support, Action Marlon. Yes, gani man. Sige sir, hulaton ta niya kung ano ang dangatan sa sining bonus, incentive sige na istoryahan ta, basta ang sigurado niya, may ara ganyan batunon ang mga capital employees. Anyway sir, thank you so much sir sa time kin hatag diri sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi sir. Salamat gid Action Marlon kag tubong man sa tagpalamati sang Action Radio, madamo gid nga salamat kag mayong gabi. Action Firing Line. Ang Pangulo sa Provincial Alliance of Capital Employees angot sa reaksyon niya sa pagpapanaog sang bag-ong preventive suspension sa duwa ka mga capital employees kag konado ang ila ginapaabot nga bonus incentives this December, this holiday season, basta may mapatunon ang mga provincial capital employees. 18 minutos nagaligan sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman ubraw na dason. Ubraw na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-titikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaong kamandra po ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio.
Kay pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kay wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight.
Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Uy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face,
skin to skin, mouth to skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa akin. Las 8:35, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawan taraman ang detalye sang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang Bacolod LGU naghahanda naman sa duwa ka mga festivals nga patigayodon sa bulan sa Disyembre kag bulan sang Enero. Ti sabayan sa provincial government mga kaaksyon nagdagligad to. Ginpalayag ni Provincial Administrator Attorney Diaz nga si Governor Bong Lacson nagasuporta naman sa pagpatigayon sang mga festivals sang naglain-lain nga mga banwa kag syudad. Kabahin sang ginatawag nga new normal. Kaya ang gibasihan niya, ang damlag lang nangin dinarag-on nga maskara sa paraad, no? Kundi nag-participate ang provincial government for the first time sa Maskara Festival activities. Ti may manugsulod naman kita nga bongga makaksod nga kampiyon man nga festival dari sa Negros Occidental. Ang ginatumod tari ang dinagsa festival sa sunod sang Cadiz kasus duaman ka adlaw nga hulat sang Negrosanon kag sang publiko nga masaksihan liwat ang madinuagon nga dinagsa
festival sa Cadiz City ti nagligad to nagkumpirmar na si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga may matabo na nga dinag sa festival sa Cadiz City sa sunod nga tuig o kung tuig 2023. Action Firing Line. Ay ban pagad sa mga festivals makaksyon nagligad to San Carlos City. May Pinta Flores man to, di ba? Oh. Kag sa December niyo, dira sa Banwasang La Castellana, may festival man da, Banana Festival or Bailes de Luces nga ginatuwag. Sa City Hall nga balita, cleaning operation sa Dalan Lopicina, ginaduso ang Dalan Lopicina mga kaksyon da. Isa na sa makakuha atensyon ang mga negosyo bilang human sa kahoy bilang nga mga kagabitan. Dalan sa Lopicina, tiapos pala na siguro pa idog-idogon para hindi sila lampuwas sa dalan nga ginagyan sa mga salakyan. Action Radio City Hall Report. Balita halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar, matapos ang successful nga Mascara Festival 2022 next day nga patigayonon sa siyudad sa Bacolod sa bulan sang Desyembre. Amo na siya ang Christmas Festival of Lights. Kag amo na siya, Action Mar, after 2 years man sa pandemic, magabalik ang pagsaulog sa sining kahiwatan based ini sa ginamend nga city ordinance ni Councilor Jason Villarosa nga kumadumduman sa sulod na sa kadekada ang STI West Negros University amo ni ang nagakandak sang parada, Action Marlon, nga may mga bitbit no nga mga mga lights sila sa mga kamot no every Christmas season na. So ginapaabot gati sa December 3, 2022 amo siya ang initial nga date sa pagpatigayon sini mayara sang parade nga patigayonon kumanin dito sa area sang Ramos pakato sa may Bacolod City Public Plaza sa diin mayara sa mga performances no halin sa STI West Negros University nga eskwelahan sayman sa pila ka mga pribado ng kompanya, Action Marlon. So according diri kay Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism, actually may mga initial na nga pagsinapol no naging patigayon ang iya sining Committee of Action Marlon kay magluwas sa Christmas Festival of Lights sa December 1. May lights on ceremony man nga patigayonon dira sa may Bacolod Public Plaza, and then sa NGC mayara man sang another schedule, Action Marlon angot ini sa hapon karon nga Christmas according to Councilor Villarosa magluwas sang Christmas Festival of Lights nga ginaprepahan karon sa Bacolod LGU mayara man sang Bacolaudiat Festival hinisya ang patigayonon sa January 19 to 22 no 2023 kag isa man ni sa dako no nga aktibidad especially sa mga Bacolod Chinese Community Action, Marlon. Pamatayan natin si Councilor Jason Villarosa, Chairman sa Committee on Tourism. Nag-meeting kasi duwa ka sa Christmas Festival of Lights kag sa Bacolodiat. Sa preparation, actually ang aton nga executive office start naman sila prepare with regards to the decoration sa aton mga lugar. Kag ara naman ang aton opisina coordinate man sila kag of course ang STI West Negros nga sila man ang nag-volunteer. Okay, they have been doing this for almost more than 10 years now or more than 20 years na niyang ila tradisyon nga dumiyara sila float parade. So actually amo na nga nagpahimo isa ka ordinance with regards to the Christmas Festival of Lights. So ang lights on naton sa aton initial meeting will be on December 1. So naman yung Christmas Festival of Lights dito sa plaza. Hindi pa man gali sure gigin may ara man kita propose na isa ka lugar will be on December 3 kag may ara pag isa sa December 10. Ang sa Bacolodiat, nag-meeting naman kita upod sa kay Sir Stephen Lee, Stephen C. Siya na ang subong 2023 ang Bacolodiat chairman. Na siya sang Chinese community man naton. So nag-coordinate siya sa aton opisina, nag-initial meeting man kami with regards to the Bacolodiat Festival. Ilang celebrations ng Chinese New Year will be on January 22.
Ashmar, nabatian si Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism. Pero isa din Ashmar Lon sa pagbago sa Bacolod Festival 2023 is ang Dalan Lacson hindi na pag-ausaron bilang festival site. So ang plano diri sa community sa mga Chinese sa syudad is ma-transfer sa Ashmar Lon diri sa may Upper East Avenue na may naman sang pahanugot gikan sa management sang Mega World. So bali tilutawhay na dito sa may area sang Lacson. Kaya according diri kay Councilor Jason Villarosa, ang concern diri sa mga organizer ti amo na ang feedback bala sa mga naganegosyo dira sa lugar nga apektado ing gasagid man nga sa celebration kag ikaduha amo ni ang traffic sa area sang Dalan Lacson nga ti damon sa mga motorista ang mapektuhan kag kumbaga gakapektuhan in times nga mayroon sang okasyon diri sa Medan Lacson kag mayroon sa mga traffic rerouting kag road closure nga ginapatuman. So duha ang festival sites for Bacolod yat amo siya ang Upper East Avenue kag diri sa bayan sa Bacolod City Government Center. Balikan natin si Councilor Jason Villarosa. Baling Lacson ginapag-utilize as festival site. As per kay Sir Stephen C, hindi naman kay do damo feedbacks before with the businesses na dito traffic ang mga business nga to, so stop na lang anay nila ang Lacson Street. Ashmar, napatian ang tingog ni Councilor Jason Villarosa. Samtang sa iban nga balita sa City Hall, mag-coordinate ang bitaw sa City Legal Office para makapatigan sang joint clearing operation dira sa area sang Dalan Lopez High. Natin ang concern direction Marlon, nigakos ang traffic ang pladira ka may legal structures kinahangtang sa kilid ng dalan, portions ng Lopez High na, especially ang mga nagagnegosyo sang furniture action Marlon, ngati amo ni gina-display nila sa kilid ng dalan kag meron na sang mga illegal structure nga makabig ti aminado man si Bitaw Head Major Junji Liba nga problema gid man no hining mga illegal structure dira sa area sa Barangay 27. Pero according sa Yati supposed to be ang bitaw ang tutok nila is pagpanghawan sa mga illegal parking, illegal terminal kag mga movable bala nga mga obstruction action Marlon. Pero tikon may mga illegal structure ni nga do ka permanent na dapat diri ang manguna mo ang City Legal Office ngati in kaso gid man nga mayroon sang tiling operation handa man sila nga magbulig action Marlon mapalambot no sang concern si Bitaw Head Major Liba kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Day Salazar una sa balita una sa action sa Code Action Radio. Action Firing Line. Inangabahin dala sa aton sang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod
made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2,
secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kama-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan siya nga mga ayo ginabakal silpon ini ko pasig siya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok, kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Pangalagad number 15, 2022. Magatagop naman, temporaryo. Sa News Center, opo nato na Action ang Defensor Lisay, there is a technical control, Action Nelmar Madera with Action Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Hinubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.